Sa Good Vibes, 21 ka mga eskwelahan ang nagpa-indis-indis sa Mas Kanamit Culinary Showdown. Kabahin sa mga ginpasundayag amo ang mga chips nga himo gikan sa bulak sang bougainvillea, blue turnip kag dragon fruit. Yaring report ni Nico Delfin. Sino ba lang magdumdum nga ang bulak sang bougainvillea nga masami makita lang sa kilid sang karsada ang pwede gali makaon kag mahimo nga chips. Sa ginpatigayon nga Mas Kanamit Culinary Showdown kag 7th Sabor Bisaya Food Expo ginpakita sang 3rd year hotel and restaurant management student nga si Josie Blase sang Southland College Kabangkalan nga pwede gali mahimo nga chips ang bulak sang bougainvillea. Tamo sa palibot ta baka tanog nga dumi na pabayaan ta lang pero may ara nga kung pamansaron mo mayo balahaw nang may ara nga ang hirapi nga simple lang nga tanong paano mo na siya maging chips. So studian mo, kita mo pa idea, magi ka sa trial and error pero sige sinama at mo ang achievement sa ulitin nga. Kasubong ni Josie ginpatilaw man ni Lowell Canoy sang Nonesco Sagay City ang chips nga himo naman sa bulak sang dragon fruit kag blue turnip. Sir, sa amon sa probinsya ginahimo sa actually sa juice ginabot niyan sa lemon tapos ginabot ang ice so innovate ko lang pwede mo sa chips. Ang Chips and Dips Making Contest isa lang sa mga pagpaindis-indis nga ginlakipan sang 21 ka mga eskwelahan halin sa probinsya sang Negros Occidental kag Panay. Suno kay Roberto Magalona, pamuno sang Hotel and Restaurant Association of Negros Occidental, kabahin sa pagdiskubre sang talento sa mga estudyante ang pagluto kag pagpreparar man sa mga pagkaon nga himo sa local ingredients. The thrust is really to use local ingredients and to promote local ingredients. Come up with delicious dishes using local ingredients. If there is no competition, they will not be challenged. And when you are challenged, you bring out the best in each one. And that is what we want to do. We want to challenge them, bring out the best, and sometimes even under pressure because competition may time. But that is the real world. In the real world, there is pressure. 14 tanan ka mga kilala nga chef ang naging judge sa kompetisyon. Nalakip man sa mga kompetisyon nga ginsaksiyan sa mga city officials kag mga tumalanaw ang cooking contest, centerpiece table kag floral arrangement kag fruit carving contest. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.